Bayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sang Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sara makay malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Hipumaylan City, kag Banwasang Ilog. Kaagyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Mass resignation sa mga healthcare workers sa Bacolod ginaplano bangod sang wala mahatag nga benepisyo. Pilahay sa Comelec Bacolod, mas nagasinakuay samtang nagahilapit ang pagtakop sa registration. Commission on Human Rights nagpatigayon na sa investigasyon sa natabong nga hazing sa San Enrique na nagresulta sa kamatayon sa 18 anyos. Sa Banwasang Ilog, 14 ka mga persona nga nakitaan sa encounter site ginusisa lang kag wala ginaresto suno sa PNP. Kag sa good vibes, aton saksihan ang outdoor furniture sa isa ka pamilya nga nagbuhi sa ila sa pihak sang pandemic. Inatanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mga anay basiwa employees nga nawad-an sang trabaho ang nagsubmit sang manifesto agud ihinyo sa alkalde sang Bacolod nga mabalik sila sa serbisyo. Napaslawan ng 50 ka mga katapos ng Basiwa Employees Union nga makabalik sa trabaho kag mabayaran sang ila back wages matapos nga nag-file sang motion for reconsideration ang Bacolod City Water District sa nangin desisyon sang Civil Service Commission nga sila ang ma-reinstate sa trabaho. Gani kay sang aga, personal sila nga nagdangup sa opisina ni Mayor Evelio Leonardia para mag-submit sang manifesto nga nagihinyo sa alkalde nga magpatunga kag mabuligan sila nga makabalik na obra. November 2020 sang mag-take over ang prime water operations sa Basiwa tugas ang natukod nga joint venture agreement. Antes matapos ang amo nga tuig, sila ang gin-terminate bangod sang redundancy. Wala sila nag-avail sang early retirement package kag nag-reapply. Sa baylo, nagpasaka sila sang reklamo tubtub nga nakakuha sang paborable nga desisyon gikan sa CSC Region 6. Tubig, no? Pinaka-importante nga basic needs sang isa ka tawo. Amo na siya ang dako nga impact sa aton subong. So wala naman guro iban pagid nga maka sang mga board of directors kundi siya. Kaya ara nang decision sang CSC for reinstatement, ara man ang resolution sang sang gunian. And so therefore, nag-aayo kita sa mayor to intercede because first of all, like the mayor and like the board of directors, ini sila mga government employees man ni sila pareho sa aton o kung pareho sa ila. Ikaduha, these are appointees of the mayor. Why kita siling i-pressure o kung i-demand, no? Mag-intercede lang man. Sa number 9, nagdangat na sa 35% ang fully vaccinated individuals sa syudad sa Bacolod. Pero Bacolod DOC padayon sa gihapon sa pagpabaskong sang kampanya para sa pagpabakuna para mapahagan-hagan ang nagasaka sa karon nga COVID-19 related deaths. Naglabot na sa masobra 113,000 ang fully vaccinated individuals o kung kapin sa 35% sa 424,000 nga target nga mabakunahan sa city government sang Bacolod sa COVID-19 vaccines. Ginsiling ni Dr. Chris Orongon, Deputy for Medical Data and Analysis sa Emergency Operations Center, mas pabasugon pagid nila ang ginahimo nga vaccination program, ilabi na sa mga kabarangayan nga may mataas nga COVID-19 cases. Inibangod nga naglabot na sa 47 ang COVID-19 related deaths sa syudad. Ginakabalakaan sang EOC nga bangod sang alarming cases ng COVID-19, kagyara na sa kritikal ang sitwasyon sa mga ospital, posible malampuwasan ang kadamuon sang COVID deaths sa nagligad nga tuig nga naglabot sa 76. Ang pagpabakod pagid sang vaccination program halin sa mga gintalana nga mga mega vaccination center sa mall kag mga kabarangayan pati na ang Vaccine Mobile Vaccination Drive kag drive-through vaccination kabahin sang tikang sang EOC agud mapadasig pa ang pagpalabot sang bakuna. Iniman ang sarang makapahatag sa proteksyon sa mga pumuluyo, ilabi na sa mas makalalaton kag mas makamamatay nga COVID-19 Delta variant. Sa number 8,
Negros Oriental IATF ginapahanda ng mga ospital sa posibleng nga surge o kung pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Ginpahayag ni Provincial Interagency Task Force Ground Commander Dr. Leland Estacion nga sila ang nagpasarna sang kahapon sang resolusyon para ipahanumdum ang mga private kag public hospitals nga maghanda na sa posible pagsaka na naman sang COVID-19 cases sa probinsya sa tunga sang local transmission sang Delta variant. Suno ka estasyon, kinahanglan na nga maghanda ang ospital sa mga supplies kag stocks para sa COVID-19, pati na mga bulong bangod sa amat-amat naman nga nagasaka ang kaso sa probinsya. 909 ang active cases sa karon sa Negros Oriental. Samtang naglapaw na liwat sa masobra 2,000 ang active cases sa Negros Occidental. Sa datos ng DOH Region 6, naglabot na sa 2,171 ang active cases sa probinsya matapos magdugang sang 112 ka bag-o nga kaso kahapon. 96 naman ang dugang nga COVID-19 cases sa Bacolod City nga karon may 1,508 ka active cases. Sa number 7, sa Bacolod doon ang patay sabtang 3 ka iban pa ang pilason sa natabo nga pagbungguanay sa mga salakyan sa Gihulgan City. Patay ang 23 anyos nga si Yvonne Claire Lopez nga taga Bacolod matapos makabunggo ang iyang ginasakyan nga L300 van sa nagaparking nga truck kahapon sa highway sakop sa barangay Malusay sa Gihulgan City sa Negros Oriental. Sa inisyal nga investigasyon sa Gihulgan PNP, gulpi na lang ang nagbunggo ang nagadalagan nga L300 sa truck nga nagaparking sa kilid sang dalan. Si Lopez nga nagapungko sa front seat ang dead on the spot. Pilaso naman ang driver sa L300 kang isa pagid ka pasahero. Matapos sa pagbunggo sa L300 sa truck, nakabunggo man ang nagasunod pagid nga motor sa L300 nga nagtuga man sa pagkapilas sa driver sa motorsiklo. Sa number 6, CHR ang sugod na sa ilang nga investigasyon sa ginaalagar hazing sa isa ka 18 anyos nga lalaki nga ginkamatay sini. Nakapatigayo na sang initial investigation ang Commission on Human Rights Negros Occidental may angot sa ginaalagar pagkapatay sang 18 anyos nga grade 10 student sa San Enrique bangod sang hazing. Suno kay CHR Negros Occidental Head Romeo Baldevarona, ilagilayon ginpatigayo ng investigasyon matapos imando ini sang National Office. Sila nakapadala naman sang report may angot sa natabo. Sa statement ni CHR spokesperson Attorney Jacqueline Ann De Gia, mabaskog ang panindugan sin CHR batok sa hazing kag sa konsekwensya sini gani ila ginapahanumdum sa mga eskwelahan nga bisan pa wala pa online classes lang ang mga estudyante ila dapat sa gihapon pangapinan ang mga ini kag ila nga kinamatarong. Luyag sang CHR nga hugot nga mapatuman sang eskwelahan pati na sang security sector ang Anti-Hazing Act nga isa ka paglapas sang kinamatarong sang estudyante suno sa ahensya. Natabo ang initiation sa grade 10 students sa Setyembre 4 kung sa diin siya ginpaddle sang 3 ka mga miyembro nga iyaman mga kaupod sa grupo. Siya ang nagtaliwan sang Setyembre 9 matapos maghilanat dala sang mga samad nga naagong bangon sang hazing. Ang PNP ang nagpahayag man nga mapasaka sa dason nga semana sang kaso ang pamilya sang biktima batok sa 3 ka suspect matapos na lang nila malubong ang ila nga anak. Greetings to the DigiCast Negros family on its first anniversary. The 1987 Constitution recognizes the invaluable role of the free press to a vibrant working democracy and to the overall development of our society. I thus congratulate the DigiCast for promoting its brand of responsible online journalism and information broadcasting for the benefit of all Filipinos, not only in Negros but all over the country and abroad. Thank you, and may you have more success in the future.
Sa number 5, sa 4 ka mga bangkay sa ginapatihan katapos ang New People's Army nga nagkalamatay sa engkwentro sa barangay Tabo sa Ilog, isa pa lang ang na-claim sa pamilya. 14 ka mga persona nga ginpagdala sa police station, ginpatag sa PNP nga wala ginaresto. Si Christian Vargas ang kalusong sa Ibi Magalona pa lang ang nakuha sa iyang pamilya. Isa siya sa 4 ka mga napatay sa encounter sa sitio Balik-Balik, barangay Tabo sa Ilog. Siya man ang 3 ka iban pa ang wala pa nakatuan sa ilang mga pamilya. Patag ni Police Staff Sergeant Josephus Tierra, investigador sang Ilog PNP, ang 14 ka mga gindala nga mga persona sa police station sang Ilog sang Martes ang wala gid pang-aresto kundi ginusisa lang kun nga aara sila sa lugar sa natabo ang encounter. Gilun man sila ginpapauli sang may baluan nga wala man sila sang kahilabtanan sa natabo nga encounter. May mga pamilya na nga nag-amat-amat balik sa lugar matapos magbiya bangod sang kakulba. Martes ang gin-operate sa Special Action Force ang PNP ang lugar matapos makabaton sa impormasyon nga may mga NPA sa lugar nga nagapangilkil kag nagapang-recruit. Bagluwas sa 4 ka mga napatay, may 2 pa gid ka mga napilasan. Sa number 4, kritikal sa karon ang sitwasyon sa mga ospital sa probinsya tugas ng pagsaka sa COVID-19 cases. Suno kay Provincial Administrator Rayfrando Diaz, masobra sa 90% ang occupancy rate sa mga ospital sa Cadiz kag Valladolid, ang mga COVID-designated hospitals. Rason nga importante nga mag-agi sa nagakaigo nga channels ang mga pasyente agud to hindi magdaguso sa ospital kag malikawan man ang pag-usik sa resources. May negatibo man nga reaksyon ang memorandum nga nagapatuman sang No One Hospital Command System Referral, No Admission sa mga ospital. Suno kay Diaz, tiuna nga ma-orient ang mga pumuluyo nga imbes magdiretso padulong sa ospital dapat magtawag sa 911 nga 24/7 naga-operate o kung magpakig-angot sa DRRMO sa barangay para ma-assess ang kondisyon kag ma-refer santo sa kinahanglanon sini nga medikal. Malikawan sini nga pamaagi ang pagpa-ospital sa mga wala gid man nagakinahanglan sang amo nga serbisyo. Wala labot sini, yara man sa transition period ang Governor Valeriano Gatuslao Memorial Hospital nga mingin ikatlo nga COVID-19 designated hospital. Dugang pa ni Diaz, ang mga quarantine facilities pagagamiton man nga field hospitals kag bilang step-down facility sa mga pasyente nga estable na ang kondisyon para mahatagan ligwa ang mga yadtong kinahanglan nga ma-admit sa ospital. This makes us more responsive to the needs ng aton ng mga pasyente. And this saves us time, no? Especially sa aton ng pasyente nga kisa mag-silo-silo sa hospital that they cannot be catered to or they cannot be attended to because of lack of doctors, lack of medicines, no? Kaya nagkatugan po sila gulpi. So, this is our way of saying let's get organized, let's pass through channels so that ang tanan-tang resources ma-manage na mayo. No? The province is not saying that we are closing. No? We're saying that we will continue serving the Negrenses. Sa number 3, karon nga halos duha na lang kasemana ang nabilin para sa voters registration. Naganagsa na ang mga tao antes pa man magbukas ang Comelec Bacolod. Sa litrato nga kuha sa isa ka netizen, na 6 pa lang sang aga may mga nagapila na tubtub sa Bacolod Public Plaza. Gid pa ka maayos ang task force disiplina nga sila ang palinyahon tubtub nga sila ang mahatagan sang priority number. Sunod sa isa sa mga nagpila, 2:00 pa lamang sang aga nagapila na siya. Gikan siya sa barangay Handumanan. Naglabot sunod sa ila ang pila tubtub sa malapit nga mall sa likod sa base center. Sunod kay Acting Provincial Election Supervisor, Attorney Fatima Aspan, nga nagapungko man bilang elections officer sa Comelec Bacolod, basta yara na sa ulihi nga mga inadlaw sang deadline para sa voters registration, may pagdagsa gid man. 8:00 sang aga tubtub 7 sang gabi ang registration karon. Hindi man nila makontrol ang oras nga luyag sa mga magaparehistro magpila. 200 ang gina-release nga priority numbers ang Comelec. May 200 ka ginapain para sa mga nag-agi sa online, kag iban pa nga priority groups kasubong sang PWDs. Ang wala nalabutan sang priority numbers ang ginapapauli. Yara man sa lugar ang mga pulis sa pagpasiguro nga masulhay kag masunod ang minimum health protocol. Pila kami pa, no? Pila kami to, nagpila mo kami din. Tapos, Pero, nagubak ang pila sa likod.
likod sang Bay Center. Since nga kami ng ano lang kami din, temporary. So, ang amon nga system nga ginsunod, I do not know with the previous abi, pero ang akon subong for myself na gingamit na mga system would be para sa akon this would be easier for the voters. Sa linya, bala nila, nga alas 2, though that's beyond my control already, kay tiila na prerogative kung what time sila maglinya. I would like to take this opportunity to greet DigiCast Negros, no? Of course, sa team ni Romeo Subaldo Jr. and to the team of Carla Gomez, no? To all the journalists, to all the media men and women, no? Of DigiCast Negros, a happy 5th anniversary. The reason for this performance is because the people trust you, no? Grabe ang pagsalig ng tao sa inyong team. So to DigiCast Negros, congratulations, a happy anniversary. Always remember to have the support of the people of Himaylan. Happy first year anniversary, DigiCast Negros. Congratulations and more power. Sa number 2, wala sang may na-monitor nga aksyon protesta o kung plano nga mass resignation sa mga healthcare workers gikan sa probinsya sang Negros Occidental. Inisuno kay Negros Occidental Provincial Administrator Ray Frando Diaz sa tunga sang lihok karon nga gikan sa mga healthcare workers nga nagademanda nga dapat sila ang mahatagan na sang ilang Special Risk Allowance o kun SRA kag bisan pa sang meal kag transportation allowance. Damlag pa ginsiling sang Provincial Health Office nga may 34 milyones pesos na gikan sa national government ang nabayad sa mga healthcare workers nga involbado sa away kontra COVID-19. Ginpahayag sadto ni Dr. Ernel Tumimbang ang PHO nga 30 million pesos ang nabayad sa mga healthcare workers sa ospital kag 4 million pesos naman sa yara sa PHO sa sini nga tuig. Sa karon wala sang budget ang national government para sa bag-o nga SRA suno kay Diaz. Dugang pa ni Diaz ang anuman nga sarang mahatag nga benepisyo sang gobyerno probinsyal ang ginahatag man sa ila nga nagalakip sang hazard pay bisan pa pagkaon kung may mga nagaabot nga mga donasyon. May mga kikans pa gani kami yung ina-process yan. Happy man sila so far sa probinsya. All the support that we can give them, no, ginapadugong sukat na sila. If there are duties silang scheduling na gabi, no? Med techs, nurses, no? Supported sila ng province. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Samtang nagaproblema ang sunod sa Bacolod sa ginakulang sa karon nga medical health workers, isa ka alyansa sa mga medical frontliners ay nagaplano sang mass resignation bangod sang mga benepisyo nga tubtub subong wala sa gihapon magtupa. Yaring report. Samtang nagasaka ang COVID-19 cases sa Bacolod, ginakulang man ang medical workers sa mga ospital. Amukon nga ang madasay mapuno ang mga hospital sa Bacolod. Sa record sa Bacolod Emergency Operations Center, yara na sa 89.96% ang capacity utilization rates ng syudad. Ang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang napagawa na siyang advisory sa nagdigad nga adlaw nga hindi na magbaton sa COVID kag non-COVID patients. Setyembre 14, nagpagawa man sang advisory ang Riverside Medical Center nga hindi naman sila makabaton sa COVID patients pati na may mga COVID-like symptoms bangod ginakulang man ang ilang healthcare workers. Ang Adventist Medical Center Bacolod ang nagpagawa man sang advisory nga full capacity na ang isolation ER kag COVID-19 ward sa ospital amo man ang South Bacolod General Hospital. Kani bilang sabat sa problema, nagpangayo na ang Bacolod sang dugang medical workers kag supply sa Department of Health Region 6, ginakulang abi ang medical workers sa karon sa syudad.
Pero may isa pa gid ka problema sa karon ang mga ospital sa Bacolod. Baging tukod nga Medical Frontliners Alliance of Negros, ang mga healthcare workers sa Bacolod kag kalamanan diri mga nagatrabaho sa private hospitals. Suno sa isa sa mga conveners sa grupo nga si Noli Rosales, may mga benepisyo ang mga medical workers nga ginpromisa ang gobyerno nga tubtub karon wala pa sa gyapon mahatag pareho sang special risk allowance, meal kag transportation allowances. Para sa special risk allowance, life insurance, meals, accommodation, kag transportation. Nga ang aton yung frontliner diri sa syudad sa Bacolod, diri sa San Negros, asa subong wala gyapon nakadawat sinang mga ginpromesa sang gobyerno ni Duterte. So nakita naton nga abi sang nasyonal wala sang nahatagan diri ang mga frontliner naton sang mga benepisyo nga gipromesa sang DOH. Pero nakita naton nga nagagrabe gali no nga mga himunot ang ara subong sa dugan sang aton nga mga medical providers. Sa buwas, matubang sa media mga tiglawas ang sili nga grupo. Isa-isa ho nila ang tanan nga mga ginpromisa sa iya sa gobyerno sa tunga-tunga sang pandemic pero tubtub subong. Wala sa gihapon mahatag sa Department of Health. Bangod sa sitwasyon, kag sang kakapoy, isa ka mass resignation man ang ginaplano. Noon isa panghangkat sang aton nga mga gitukod nga alliance ining medical frontliner diri sa Isla San Negros nga magahiwat sila sang isa ka mass resignation para ipabatyag sang sa sini nga gobyerno nga hindi sila gali amo na importansya ang aton nga mga medical frontliner sa pihak nga grabe ang pagsaka sang COVID-19. So Pani Rosales, may kapina sa 700 ka mga healthcare workers sa Negros Occidental ang nagresign humalin sa nagsugod ng pandemic. Sa Setyembre 21, isa ka nationwide protest action ang ila ipatigayon. Sa Good Vibes, pamilya sa mga manughorno sang cement outdoor furniture kag garden decors ang naghihimakas agud to makatibawas sa pandemic. Ang ini kuno nga negosyo ang gikan pa sa ilang kaluluhan. May report si Nico Delfin. Daw yara ka lang sa showroom kung imo makita ang mga ginadisplay nga garden set, mga pots, lamps kag miniature garden fountain sa kilid sang Murcia Alihis Road sa Puroclote sa Barangay Alihis sa Bacolod. Himo ini sa semento kag kabilya nga mauti nga ginaporma gamit ang improvised nga hornohan. Ang 71 anyos nga nay construction worker nga si Antonio Hamon ang una nga nagtukod sang sini nga palangabuyan, mga pila na kadekadang nagligad. Laban ko makabalo ko ni. Kay gobra ko sa konstruksyon. Kasi kay naguntat naglakat ang titik ko. Okay. Na gabrot. Ako na order mo na. Pero damo sa mga mototaila sa nagligad nga tuig, damo may nagpagkat sa inyo. Oo, kung magkinanglan, lati order la din. Wala man siya maglaom nga sang nagsugod ang pandemic sang nagligad nga tuig, nangin patok ang iya mga produkto. Sang nagligad nga tuig, sarang siya nga maka-income sang 8 tubtub 10,000 pesos ang bulan halin sa mga baligya nga mga pots kag miniature pagoda lamps. Ang hinablos ni Hamon nga si Rodolfo Hapitana nga nangin iya man assistant ang isa sa mga nanubli sang iya abilidad nga karon isa naman sa nagabaligya sang outdoor furniture kag garden set sa kilid sang dalan. Kada simana, masako man si Hapitana sa pag-obra sa mga garden set nga iya ginabaligya sa tag 5,000 pesos. ako niya te do dama naman ang kay te bay kabilya to mo iba niya. Kita mo drama sa daw? Sa pangkuya ko brang paminta mo di siniko 20 anyos kadi. Pintor ka gidya. Kubong ka duty ko sa China Mart, barker ko da. Ara ko China Mart, buhat na duty. Sang pag-pandemic, last year, damo may gabi na, mga buha. Oo, kakasapon nga bakal doon, natagulang barato. Suno sa magtiyo, nanginsuki na nila ang kadamaan sa mga resort owners, kag bisan mga tag-iya sa mga kilala nga restaurant. Ang mga pillar sculpture nga ginabakal sa ila sa mga kilala nga personalidad, mga dalag ko nga stone sculpture nga makita sa mga bantog nga kalanaan sa Bacolod, ang pilalang sila mga ginapabugal nga obra. Dari sa ano? Airport, Gila Airport. Ano ra pa ka? Sa departure nila lang. O ano ka ba? Hinaka kita unday naka. Ari, imune. Bilid lakson na pala sa inaka. Bula-bula na naman. Oo, hindi mo pa nagali. Pila na tay? Ang inyo, patikas ko to. Dako naman. Pareho na nga may mga edad ang magtiyo. Gani magluwas nga limitado na lang ang ilang mabuhat, nagabatsyag naman sila sa epekto sang pandemic
bangod ini na lang ang ilang masarangan nga maobra. Di kamang utod alambre, kamang timbang, miskla, bagay mil, pregido abilog. Okay. Kaya timi, dyan ang tangdaan. Budlay gidya, uti. Uti, bugat pa, magkukulan kamot ni, bugat na daan, lakot. Humalin sang nagligad nga tuig, nakaamat-amat naman kuntani si Hamon sa pagpamakal sang construction materials para bisan paano mapakaayo ang ila balay. Apang tungod malaka naman ang mga nagabukas nga bag-o nga negosyo sa syudad, masami nagapunsok na lang sila puluyan ang mga produkto nga hindi gilayon mabayaran kag mabakal sang customer. Hindi man kumikag ba, wala mag-uubra ka ba? Matamat man tayo yan. Naggalaom sila nga kuntani makarecover ng pungsod sa epekto sang pandemic. Agud bisan paano, malampuwasan man nila ang hangkat sang kapigaduhon. Nico Delfin para sa DGCast Negros. Pag napaglabay ko na sa alis, makita ko na sila sa sang dalan. Do, hindi mo siya manotice, but do, for the longest time, arat na sila ganitood. Himutaran ko bibingyan mo ko. Basi bala hindi ko sila ilalabyan how although nga dira mo ko gagi. Pero grabe ming no, halin mapagkikita ang kabuhayan mo gidya ang mga namana mo halin sa imo nga kaluluhay. Tawag nila sa una nga discarding Pinoy. Kung anong may na skills ka na-acquire mo sa imo nga mga ancestors, pwede mo siya ma-apply sa imo ya pangabuhi para at least pera kagyapon sang source of income. Kag para nga patok ka man ning innovate gamay, no? Para hindi ka man Kasi ito design modern designs. Correct. Upod sa sa lakat sa panahon. Kagawin itong mga balita sa Negro subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas ako naman si Romeo Subaldo mayong hapon.